Nagahingyo ang celebrity couple nga Sanday Angelica Panganiban kag Greg Human sa ilang mga followers nga sila ang buligan nga i-report ang peke nga Facebook page nga nagapakuno-kuno nga sila. Suno kay Human kapin duha ka semana na ang nakaligad sang ilang natukiban nagikan sa ilang mga editors nga may mga tawo nga nagapakuno-kuno sa social media kag ginagamit ang ila identity. Suno diri wala sila masami nga nagagamit sang Facebook kag nahibaluan na lamang sa mga ini nga may gintukod nga page nga kaangay sa ila nga YouTube page. Sang ila ginchekyar, super identical ang contents kag ang fake page ang nagapangayo pa sang premium subscription nagikan sa mga followers. Bango diri nagdesisyon sila nga mag-employ sang social media manager kag maghimo sang kaugalingon nga official pages apang gin-take down ini sang Facebook matapos ginaligar gin-report sang fake account. Aminado ang couple nga mabudlay para sa ila nga mga followers kag sa ila nga i-report ang fake account bangod hindi sila makaselect sang link nga magatumod nga ginasunod ang ila matudtuod nga page bangod ini ang gin-take down. Apisar nga nalipay ang duha nga madamo ang nagalantaw sa ilang mga videos, sila ang nagalaom nga makaangkon sang bulig sa pag-report sang peke nga page sa Facebook. Sang damlag lang nagtrending ang duha matapos ginanunsyar nga sila ang engaged na. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo!